Mayong hapon naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre, welcome sa aton Martes nga edisyon sang This is My Life. Hulyo 7 tuig 2020. Sa gihapon, syempre, ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo tanan, kung nakapanyaga na medyo manami ang pamatsyagan, pero kung wala pa, medyo may pagkaburingot o nagasampok ba dirang kilay. Anyway, importante, Tita We, hindi kita malipasan sang gutom. Ha? Sa mga nakapanyaga na good for you, sa mga nagapiparar pa sang ilalames, sa kag nagatinguha pa, sige-sigihan lang kay updanay kita pagkatapos karon. Sa kutob man sa aton malabutan sa pagpangalagad sa This is My Life karon nga hapon, maayong hapon gid sa inyo tanan. Daw kanami iya kay ang aton sa ni mga senior sa dasan ang aton sa ni mga young ones bo naga-enjoy kay ti siling nila tawi daw amat-amat. Anong amat-amat ba gata dasig bila magsabat sa tawi. Anong amat-amat hingga na hinay-hinay gid ka mo, relax lang bala ha. Kamo amo ang may responsibilidad sa pagpitik sa mga dulunggan sa mga kabataan ninyo dira nga mga salawayon nga wala nagapati. Ha? Kung ano mga dapat naton himuon para nga safe na safe kita against COVID-19. Ha? Kaya ti makita naton pamatian nato ng mga balita nga naghalog-halog sugod sanggin halog-halugan ang aton sa ni community quarantine ay lantawan nyo balang listahan sang Department of Health halin national, regional pagkadto sa local. Kami diri sa siyudad sang Bacolod, sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, especially diri sa Bacolod, nagapasalamat kay hinay-hinay. Nagahinay-hinay kag ginapasalamatan na itong tanan kay ti may kooperasyon, may suporta. Sa iba naton nga mga lugar ang hindi magpasaway baw nga mga anak ho. Ti hindi man kita pwedeng mag-akig sa inyo kag kun ano man ang himuon sa inyo, kundi ang magapangabay sa gihapon. Sa padayon naton nga paghimo sa mga nagakadapat naton himuon para ang aton kaugalingon maproteksyonan ang miyembro sang tagsenaton kapanimalay, ang bugos nga pamilya, ang mga tao sa palibot naton, bugos nga komunidad. Dire-diretso na ina, di ba? Kay wala ang sabat sa iban, kundi ara mismo sa aton kaugalingon. Basta padayunon ta lang ang pag-observe, ang paghimo sang pagtakod sang facial mask, kung kamo magwa sa inyo tag sa kapuluyan, iban gani gambal bisan tawa sa sulod sang puluyan kung pwede pa lang, na especially sang nagwang balita nga para may nagahambal, especially itong more than 200 scientists all over the world nga naghimo sa ila report iya pagkadto sa World Health Organization kag amo man ang isa sa ginahulat naton kung ano ang response sang World Health Organization nga ang COVID-19 airborne. But sila ang mode of transmission, ang paglaton, bala, isa sa pamaagi sa paglaton, hindi lang sa laway, hindi lang sa mga matandog neton kung ano ang magwa halin sa ilong kag sa aton baba. Pero wala pa ya sa batalin sa World Health Organization kung bala may tuod na or hindi. Pero kay maghambal kita more than 200 ka mga scientists around the world na why niya si taway naga-confirm ha kay tiina balita kag aton man gin relay sa inyo kahapon. Ang aton lang gid is padayon kita iya nga magasuporta, maging responsable kita. Kay kabudlay gid sa gihapon tanan kita apektado, sa gihapon hindi naton mahimo 100% ang aton obligasyon adlaw-adlaw. Hindi wala, Tita Wilma? Okay. Anyway, hindi lang sa aton text hotline, ang aton mga mensahe, 0938-225-5017. Sa mga kauturan naton nga nag-upload man sa Facebook Live, as long nga may Facebook account ikaw, ara dira ang Action Radio Bacolod. Kag pwede man kamo maka-log in sa www.action
actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio dara. Click mo, updanay kihapon kita. Yes, tub-tub-tak na stress, diri sa This Is My Life. Ti, ano pagit Tita Wilma, gaining hambal na ton sa ila. Ang aton mga young ones, dira, hindi ninyo pagpabayi. Mga senior citizen naton, kamusta lang kamo dira, na? Yes, okay, good na. Kag, sa nakuha man natin nga informasyon, karon nga adlaw, di bala, ang aton gobyerno sa Negros Occidental, si Governor Eugenio Bong Lacson, paghatag sang iya sopa, ang iya nga State of the Province Address. Kung ano man ang kaundan sang iya sini ipaalinton para sa tanan nga mga Negrense, angot sa iya naging performance, angot sa iya mga achievements, ang iya sini mga nahimo sa probinsya. Bantayan man ina sa pila naton ka mga public affairs program, diri iya sa Action Radio Bacolod. Kag sa nambal na ni Tita Wilma, padayon kita ngara sa idalom sa modified General Community Quarantine, extended na. So, wait and see naman kita after July 15, no? Kung ano na naman kita, anong dalagan sa community quarantine iapara sa aton. Kagabantayan man naton ang aton matahom nga lalantunon dugay-dugay, kag ang pagbasa man ni Tita Wilma sang sulat, halin sa aton personal iya nga Facebook account via Messenger. Isa ka babayi ang aton sini sender sa karon nga hapon. Kag syempre, aton man tips sinong gakaon sang kapayas nga luto nan. Bulong sa ano tawe? Sa hapo, sa ano pagid tuman? Kag ano pagid ang mga benepisyo ni kag mayo nga kaayuhan nga mahatag sa aton sang kapayas. Ang papaya baw na bamok na ya. Kag ang aton man tag sa ka-horoscope sa karon nga hapon, bantayan ninyo ang inyo tag sa ka-zodiac sign kay ina kalingawan naton every afternoon. Magluwas man sang sa hambal bala ni Tito ini isa lang sa mga panakot neton sa adlaw-adlaw naton iya nga hilikoton. Ang pagbasa sa inyo horoscope, kalingawan lang naton ina. Kay wala sang nakahibalo kung ano kid ang aton kapalaran adlaw-adlaw. Anyway, ang hambal sa aton ahensya sang gobyerno, especially ang DILG, nga nagapati iya ang aton si ang secretary sing DILG si Eduardo Anyo, nagapati siya nga ang nagwa nga record nga pagdamo sa COVID cases sa pungsod sini mga nakaligad nga adlaw, posible ina may angot sa desisyon sang gobyerno nga halug-halugan na ang ginapatuman nga community quarantine. Pwede man natin makonsiderar, di ba? Kaya siling niya handa man niyang gobyerno sa away kontra sa COVID-19. Pero kinahanglan, magbuligay ang tanan para matapna na ang padayon man nga pagdamo sang kaso sang amo iya nga masakit. Kay kung hindi kita mag-isa, wala gid man sa may matabo, kundi magalala pa gid. Kagaliwat man siya nga nagpahinumdum sa publiko, oy sunod man kamo sa mga pagsulundan nga ginapatuman sa gobyerno. Hambal ni Anyo, pariho bala ang physical distancing, ang pagsuksok sang face mask, ang pagsuksok sang face mask nga hindi lang niya ang ba ang tabunan, kay iban mag-face mask, ari sa sag-ang iyang ang mask, kinanglan magsuksok sang face mask suno kay Anyo, kag ang Department of Health mismo nagahambal, halin sa puno sang ilong pakadto sa sag-ang. Kag padayunon taman ang regular nga pagpanghugas sang kamot. Kag papabilin sa itong tag sa kapuluyan. Kung hindi man gid kinahanglan gid nga magwa ikaw sa balay para nga makalikaw nga malatnan ikaw sang virus. Kag ginaako man ni Anyo nga isa sa mga locally stranded individuals amo inang mga LSI naton kag mga returning OFW sa posible naka-contribute sa paglaptas ng COVID-19 sa Pilipinas. Kaya kung tan-awon tabala, hambal pila, mas nga nagbaskog 3 times ang COVID-19 kumpara sa primero gid. Kaya mo na ginpahinumdum sa government scientist ang tanan sa kadamuon nga nabalag kay kung lang taon na to niya. Ang hambal bala ni from DOH, ang hambal ni Dr. Edsel Salvana.
Amo ni siyang director sa Institute of Molecular Biology and Biotechnology sa National Institute of Health sa UP Manila Salina. Nga tama ka klaro, kaatahag nga nagsaka gidya ang kadamuon sa mga kaso sa aton pungsod adlaw-adlaw. Bisan nga ang iban sinahalin pa sa baklag, hambal ni Salvana, may tapos ang ginhalugan ng community quarantine sa pila ka lugar sa pungsod. Naigo kita sang double huwami nga mas madamo pagid nga naglapta, mas pagid nga madasig nga naglapta ang COVID-19 kag mas nga nangin infectious siya. Sa iya Facebook post hambal ni Salvana halos triple or 9 times or 3 times kung ikumparar iya sa una nga virus. Gani pahanumdum niya halong sa gihapon para hindi kita magbalik sa ECQ kung enhanced community quarantine sa bugos ina nga pungsod. Kay content away na ito ng record na sa liwat pasiplatan ni Tito Wilma sa bugos nga kalibutan. Ang confirmed cases 11,740,105. Pila nang nagkalamatay ganitawi sobra na tunga sa milyon kay 540,677 ang nagkalamatay na. Dili naman sa pungsod neton sa Pilipinas kadasig man sang ining halin sang nagligid nga si Manas na subong tuani kad hinay-hinay sang dalagan adasig subong pila nang ang total sang mga infected na 46,333. Kag sa aton sa Western Visayas, Tito We, pila na gani, be? 389 cases. Dili sa siyudad sa Bacolod, 52, 52 ang confirmed nga kaso, 22 ang active, 27 ang recovered, 3 ang patay. Dira na sa siyudad sa Bacolod. Kag sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, 118 cases. Sa gihapon, amo na ay hinay-hinay lang, halong-halong lang. Pero hindi madulang pala manggutanon. Amo na ning atubang sa COVID-19 pandemic, no? Amo na ning gina-experiensya tanga tanan-tanan kita apektado, diba? Kabataan, tigulang, tanang, san o pa yung mabalik yung ABS-CBN? Di ba la? Ang iba nagapakalinong sang ila telebisyon. Kaya hindi magpaandar. Kung may iban, kung bala, ano may ara pa iban nga channel, dera, nan. Sa nagsiplatan man naton nga balita, ang kapalaran sang franchise ng ABS-CBN, suno man sa report, posible, nga, butuhan na ina sang komite within this week. Na? Kay, gintapos na isang House Committee on Legislative Franchises ang interpellation o kunang palamangkutanon na tungod sa prangkisa sang broadcast giant nga ABS-CBN. Tinghambal ni Palawan Representative Franz Alvarez nga among pinuno sang komite natapos na suno sa iya nila ang pagtalakay sa mga issue nga ginahaboy sa network. Kagahambal pagid ni Alvarez tungod dira sa mention na lang ang ila ginahimo na sa mention na lang ila ginahimo kag yes, matabo ina pa sa Huwebes alauna sang hapon. Dira, iplastar ang kaundan sang mga nagwa sa mga nakaligad nga mga hearing. Kaundan sang mga ginpatigayon bala nila nga hearing. Kag posible man suno sa mamalidha. Nga pagabutuhan man nila sa Huwebes, pagabutuhan nila sa Huwebes kun bala matapos na ang proseso nga ina. Kabay pa nga madasig ang matapos na para mahibaluan man sang tanan. Kung makakuha sang paborable nga desisyon ng ABS-CBN sa komite, pasaka ini sa gilayon sa plenaryo, sa plenary para sa second reading. Pero kung ibasura ang ginapangabay nga franchise, hindi na ni makalabot sa second reading. So meaning hindi na ni makalabot iya sa Senado. Anyway, wait and see kita sa dalagan sang iniiyang nga kaso. Alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tito Wilma, ang aton man matahom nga lilentunon sa sininga hapon from Basil Valdez. Gaano kadalas ang minsan?
Hapon, gaano kadalas ang minsan? Halin kay Basil Valdez, gani sa mga nagapamangkot liwat sa aton. Basta gani mag-play si Tito Wilma sa matahong naton nga lalantunon, syempre hindi ninyo inaya mabatian sa FB Live naton. Meron kita gina-post dito sa upper right-hand corner nga this portion of the program is muted due to copyright infringement policy. Also, that's why nga hindi kita ka-play live sa on-air. Mo naman say, gihipos lang si Tawe. Tawe, wala signal na sa live ina. Pero, kung sa radyo, mabatian ninyo kita. Okay? Ang aton matahong nga lalantunon nga ginapabati sa inyo. Ay, 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Ang sulat naman nga pagbabasaw ni Tita Wilma sa pagbalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gihimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma o ang ito na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang nag-aisahan nun siyempre nga tea nga may US FDA Seal of Approval dito ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan lang gid naton nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabulig ini siya para nga hindi ikaw makaangkon sa kidney stone. Hindi ka matubuan bato sa imo kidney kay di kun may matigaan na dagani masakit problema gid, di ba? Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea may alkaline ini siya. Ang iya sini alkaline, ang quality sang iya alkaline nagabuligid sa pag-neutralize sang amat-amat nagaporma nga bato. Ang acid naton kung hindi na makagwa sa aton lawas, di ba malugdang? Once maglugdang na sa matamat na sa tiga, ati kung magtigaan na siya ma-form into bato, amo na siyang makasakit sa aton iya kidney, di ba? So, samtang wala pa or nagamat-amat kinahanglan, mas namiyaw galion ginato ng pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para adlaw-adlaw sa tanan nga oras makagwa ang mga undesirable nga mga toxins sa aton sinilawas. Padayon lang sige-sige nga pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para kita mangin healthy, active, and fit. Ang himuon lang gid naton kung mga sipon kapag galitaw kung ubuhon ka, di ba? Nami ni siya kay nga may antiviral, antifungal, antibacterial effect sa atong sinilawas. Ilabi na kung ikaw may infection sa baga o kung may pulmonary disease. Ang himuon mo lang sa aga, sa isa ka tasa, may isa ka tibag sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, huluman mo siya na 3 to 5 minutes. Kag pamatamatong tugnaw, pabugnaw, kag kung matake mo na, makaya na yas ang power mo, ang pag-inom sa malabaab nga, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Amoy ng husto nga tiyon nga pag-inom. Kag pagkatapos pwede mo pa magamit liwat. Tub-tub isa ka litro nga mainit nga tubig, kag ma-share mo sa tag sa kamiyembro sang inyo pamilya. Siyempre, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mabakal naton sa tinanman nga Huakong Chinese Drugstore. Available man sa tanan nga The Generics Pharmacy. Available man sa tanan nga Sincere Drugstore. Ada man sa Consuelo Drugs sa Dalan Rosariaga. Kag Consuelo Drugs sa sulod sa Consuelo Supermarket, Kag sa Norte nga bahin sa Mandalagan sa Country Mart. Pwede neton mabakal ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Alas 2:04 na, Tita Wilma. Kag ang aton man gani habon nga pampagwapa. Kutis-artista. Ano ganito? Celebrity Kojic Soap. Kaya nga itong Celebrity Kojic Soap, may kojic acid nga sa diin ina-accepted worldwide na iyaman. So, kung ikaw nagaproblema sa imo mga pikas-pikas, mga pinalian sang punggod, kag sa mga nagaedad-edad para mag-looking young ikaw na, kay nga agi napahugot yun ang imo skin kung nagasag na matamay, gamitan mo na isang Celebrity Kojic Soap. Kag kundiin mo lang itom-itom sa parties ang lawas mo sa imo siko, sa imo tuhod, imo underarm, o kung sa bukong-bukong sa tiil mo kung nagapungko, kaya naga-cross legs ka, diba maitom na, gamiti lang sang Celebrity Kojic. So, pwede mo man na
bakal sa mga butika ka mga tsindahan dira sa inyong lugar diri man sa amon sa Bacolod. Sa mga butika nga nahamtang sa tubang kagkilid sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa idalom sang Action Radio sa Jex Marketing. Ay raman available sa Tawe kay Miss Eva Sangko gani. Sa Sincere Drug Store, pwede man Tita Wilma. Okay? Yes, Tito We. Mayong hapon lang na kay Tuto Philip Kenalon sa Gay. Gopod sa ito sa siningapon. Kay Dainel Sigwansi. Kay Miss Carmen Uy. Salamat. Kamusta lang sa imo? Karon lang aton mga greetings ha. Daligid lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kagkapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton tagpadala sa sulat sa sining hapon. Yes, dili naton kuhaon sa aton sa ni Messenger. Nagapatawag siya kay Confused Girl. Wow. Nagapatawag siya kay Confused Girl sang hinigaran. Kag ang mensahe ni Confused Girl nagasiling, Hi, Tita Wilma. Good afternoon. Wala ko kabalo kung kay sino ko pwede mangayo advice ang problema ko. Actually, not really a problem. Nabatsyagan ko lang. Kay daw kahuluya kung mag-open up ako sa akon mga abyan or sa akon pamilya. Tungod kabalo ko, isa ini kasala. Itago mo na lang ako lihog, tita. Itago mo na lang lihog, tita, ang akon ngalan. May bana ko na 10 years na kami kasal. Wala kami bata. LDR kami sang bana ko kay ato siya sa layo nga lugar, gawik. Primero, libugulok. Anong LDR? Ini sa mga kabataan ng mga terms mo. Pero pagbasa ko, kay ato siya sa layo nga lugar ga work. Long distance relationship. Okay, di ba? LDR kami sa bana ko kay ato siya sa layo nga lugar ga work. Ako ya, ari diri sa amon. Tita palangga ko ang bana ko. Until nakaupod ko sa work ang akon ex. Wala pa siya pamilya. Naistoryahan namon ang amo naglikan. Tungod wala kami nag-formal break-up santo. Ginako iya nga may ara pa siya gyapon paletsagon sa akon. Pero kabalo siya. Kung hasta diin lang ang amon boundary. Tungod, ginarespeto niya ako. Pero tita, sa permi namon nga chat sa FB, daw nahulog ang akon baletsagon liwar sa iya. Permi ko na siya madamguhan. Hindi madula sa paminsaron ko. Mas nauna ko pa istalk ang FB niya kung may bago siya nga post, kumparar sa pag-message sa bana ko. Guilty ko, tita, kay tungod sa nabatsyagan ko. Kabalo ko, sala. Ginapangamuyo ko gani permi nga hindi ko magpadala-dala
sa tukso, sulay, na pagsulay. Pero tita, hindi ko giyad malikawan ang akong balatyagon sa iya. Ginastop ko naman gani ang amon communication para malipatan ko na siya. Pero amo man gihapon, tita, ang nabatsyagan ko. Dako bala ini nga sala sa bana ko, ano ang dapat ko himuon? Galikaw na gani ko pero hindi gid siya madula sa paminsaron ko. Hindi ko gusto maguba ang amon pag-updanay sang akon bana. Pero nga amo ining nabatsyagan ko. Madamo gid nga salamat tita sa pagbasa kag paghatag advice sa akon problema. Confused girl sang hinigaran. Okay, sa imo confused girl, una-una, salamat. Maayong hapon sa imo. Salamat sa pag-share mo sang imo isa kapahina na pahina or isa ka chapter sang imo kabuhi natungod sa imo marriage life. Ara na dira ang mga pagsulay, di ba? Hay nga mga anak mo. Kung sa bagay kung tinauna ito ng imong sitwasyon, hindi lang ikaw isa ang naka-eksperyensya sa mga kaangay sinangahitabo sa pagpangabuhi. Man kabudlay, inday confused girl sang hinigaran, abi mo, tagaan mo lang gamay nga ligwa ang ginatawag pagsulay o kung pagpakahuyang sa imo kabuhi, especially sa imo marriage life. Problema gid ina iya, na? Hindi ka magsiling nga hindi gid man problema pero subong problema nga amat-amat na nga nagaut-ut sa imo kabuhi. Kung pasugtan mo ina nga magpadayon, amo ina ang halinan sang pagkaguba, sang maayo mo nga relasyon sa imo bana. Isa lang na imahambal ni Tita We sa imo, ha? Kay makita ta na mo, na? Makita ta na pagbugtaw mo sa aga, mas gusto mo yung makita ang iya gina-post or yung message sa sabana mo, nga wala ka pa ganyan ka, kamusta ka na dira? Good morning? Oh. Kaya nga, ginuna mo pa siya. Excited ka. Abi mo kung daw ano ka-powerful si Taning? Man si Taning, tagaan mo lang niya split seconds sa mind mo, uton niya na ang bilog mo nga kabuhi. Gani, makita naton inday confused girl, magamo ang imo balatyagon kag pamensaron sa karon. Dumdumon mo lang ang kabudlay sang ginatawag bala nimo nga LDR or long distance relationship, maluoy ka man sa bayna mo. Ikaw mismo naghahambal nga palangga mo ang bayna mo. Ha? Ikaw mismo naghahambal kung daw ano ang pagpalangga mo sa bayna mo. Naka-updanay ka mo sa trabaho. Kung nag-updanay ka mo sa trabaho sa imo ni ex, nagkitaay ka mo, di ba? Di ara amat-amat na naman ginapukaw ang imo sinibalatyagon. Girl, kung ako sa imo. Ikaw ang maghimo sang paagi nga magkapalayo sa iya. Una-una utda ang communication sa tunga ninyo nga duha. Bisan ano pa nang sili nga ginarespeto kaniya, kabisan ano pa nang iya hambalya nga kabalo siya sang iya limitations, kabalo siya sang iya boundaries, kag kabalo siya kundi niya butang iya kaugalingon, pues ibutang niya ang iya kaugalingon sa dapat niya hamtangan. Magpahimunong siya. Hindi ka na niya paghilabtan. Kay tudtuoday wala ka pa man nakahimo gyud sang mortal nga sala sa relasyon ninyo sang imo bana. Ini padulong gid sa mortal sin. Hindi na pagpahinuguti, bisan no siling kawaay ka pa bata, wala pa siya sa labton sa kabuhi, kag amat-amat nagatubong gugma mo. Ay, girl, nagdesisyon ka nga makigupod sa bana mo through thick and thin, di ba? Kung gusto mo nga hindi ka na niya pagtublagon, kung okay man lang ang trabaho sang bana mo dito sa malayo nga lugar, ako yung give up kung trabaho ko, di ba? Istoryahan siya, inang ex mo, nga unteton na niya ang tanan. Hindi ka na niya pagamuhon. Ut daman ang inyong communication sa social media,
Yes, isa na ina ka pamaagi, nga wala ka sang mamakita, wala ka sang may mabasahan. Di ara lang na sa kaugalingon ta mo. Budlay tuod, pero tinguhaan tagid, kay hindi kita gusto nga maguba ang imo marriage life. Imo yung subong dapat focus ka sa imo pagpangabuhi. Nga kun kaluyan nga matagaan ka mo sang blessing, matagaan ka mo sang anak sang imo bana, amo na yang imo preparahan. Hindi kaya magpadala-dala sang garit-garit nga pangnulay sa imo palibot. Focus ka sa imo pagpangabuhi. Imbis nga i-open mo to sa account sinang ex mo, ang bana mo yang tutuki. Pwede na bala, di ba? Pwede na bala nga hindi mo ya ma-open ang iya mga message kang hindi mo mabasahan. Ano gani ginahimo? Gina-block, di ba? Ara sa imo, ang kagamo sa pensar mo, dulaan na kung magsulod sa pensar mo, Lord, please, hindi ko pag ipadaog sa panulay. Ara na day sa imo, nakadepende sa imo kung anong dapat mo himo. Kung tagaan mo siya ligwas sa kabuhi mo, ara gidang dako nga problema. Pero kung tapuson mo ang tanan, face to face, hambala siya. Kung hindi siya mag-untat, tagai ultimatum, kung hindi pagid, move ka sa next step. Kung pwede ka makapalayo sa iya, magpalayo ka. Ikaw na iyaday ang makahimo sang bagay nga makabulig para sa imo. Wala sang imposible. Kay kinanglan magpangamuyo kagid always. Nga hindi siya magsulod sa kabuhi mo para mangin malayo ka sa kasalanan. It's happened once again. Okay, points of view from Joey Albert. Every now and then, feeling the hurt and hate in all the men, ready to stop it all. That's when I need a friendly face to see me through these lonely days. Hambal di gani sa itong text hotline na hambal ni 0208. Tuwing mahambal ko lang sa kay Confused Girl. Ang hambal sa Jeremiah chapter 17 verse 9. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Don't follow your feeling. Follow what is right. Gets mo, girl? Yes, Tita Wilma. Pamatian mo gid ina kay insakto gyud. Siling pagid ni 7645. Good noon, Tita We, para sa letter sender. Kontrolon niya gid ang iya kaugalingon niya. May ginasiling nga kung gusto ya maraming paraan. Pag ayaw maraming dahilan. Correct. Siya na lang naiyabalaan mo na gid nga sala. Sigihon mo. Girl, batian mo na. Mangamuyo ka para hindi ka madala. God bless you. Si Amancia Intana ni sa Barangay 3, Himamaylan. Salamat, gid ba? Miss ko man ang inyo sa mga message. Siling naman ni 82346. Good PM, tita. Move on na siya. May bana na siya. Wala na ang ex. Kay nakaagi. Nakaagi na. Okay. O basta XX na gid dyan, no? Na nakaligad nung mo, hindi na pagbalik doon kag balikan. Ay nga mga ay kamalas dos just in Web Action Radio Philippine Standard Time. Ang tanan nga Ganancial Family dito sa Guimara sa Barangay Espinosa, ginagreet ni Putol 4116. Okay, mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa. Dada sa may Jenny and Christine Flower Stand, nahamtang lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street, Ina. Pwede nyo man makontak ang telephone number or cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara, dada si Maymay kagsitintin nga, mag-entertain sang inyo mga pagkinahanglan. Diba, Tita We? Yes, dira kay Miss Jane. Miss Jane Candido, salamat sa may sumag
Pag-greet lang ko no yung mga classmate batch 87. Sumag High School. Followers man na sila tas ang Action Radio. Wow, thank you, Gil. Diba? Susana Sensil, listening sa imo programa. Diri sa may Himamaylan City, Action Radio, Masaligan, Gid. Good PM. Miss Heaven Heaven, good afternoon. Isang hampas lupa, puperti nga account name ba? Salamat man sa imo. Good afternoon, Tita Wilma. Pakigwit lang da sa friend ko sa Iloilo, sa Leon. Kay Justin Kim, Cadiz, kag kay Kiana Faye. I miss you na. Halin kay Catherine Andre Hemotea. Mayong hapon man na kay Adrian Tilog Naida. Mayong hapon kag salamat. Jan Paul Gomez II. Gwitya iyat Tita Maribel Gomez Oranyo sa Barangay Paglaom, Binalbagan. Sa iya bata nga si Tikoy. Kay Bibi, thanks gid and more power. To the Christian Roa, thank you gid. Kag kay Redney Ditson Morden, good PM to we always watching gid. Salamat gid sa inyo Pero abi ninyo gusto hon tamana pero galigay aton bala oras hindi bala tuto Philip Ken Alonzaga nga always there. Dogi na butong nga aton oras. Yes kay Ma'am Fukuda Eleanor. Salamat, good afternoon man sa inyo. Sa ilo na kita na ititawi sa aton paambit sa aton mga palengke nga mga tagpalamati sa siniiya nga hapon. Sa aton topiko subong nga prutas. Kapayas. Agay. Namit din man ang kapayas, subong, di ba? Ang luto, yung nga kapayas, ha? Kabaluman kita nga ang kapayas, isa ini sa mga pinakasikat nga prutas nga perme na ginapreparar sa lamesa. Kumbaga, masiling ka bala in every dinner or lunch, kapayas or papaya is always there. Iba na magkaon prutas before magkaon. Ang iba naman after na. So, ini masiling naton tungod sa rason nga napamatudan nga sa pagkaon sang kapayas, ano gani, nagabaskog ang natural defense sang tao. Natural defense, amo na siya ang aton immune system, di ba? Tikon maluya ang aton sinilawas, syempre maluya mahuyang ina. Madali ka matapikan sa kung ano nga masakit. Dapat adlaw-adlaw mabaskog ka. Kaya nga ang tao nga papagsik, malipayon. Ang tao nga malipayon, mabakod ang lawas. Di ba? Mabakod, may proteksyon, batok sa kung ano man nga magahali. Kaya syempre, dako mabulig sa pagkaon na sa luto nga kapayas. Sa una-una sa pag-digest sa aton ginakaon, kag abi ninyo, mas pa nga nagagwapa kag nagagwapo ikaw adlaw-adlaw. Kung nagakaon ikaw sang kapayas. Do ka nami, Tita Wilma. Ang isa pagil, sama nami sa pagkaon sang luto nga kapayas, naganami man gali imo tulog sa gabi, kang pabugtaw mo sa aga, mabatsyagan mo, katawhay ka mag-ansang imo lawas. Feeling mo daw kapres ka sa bilog nga lawas. Kag preparado ikaw sa pagbatong sa kung ano man nga hangkat sang kapalaran. Amo na iya ha. Magluwas pa din ang pagkaon niya sang luto ang kapayas, makahatag pagid. Bulong or sabat sa madamo nga ginabatsyag. Hindi ka dasig mag-edad, ha? Ang age bala, na? Hindi ka madasig nga mag-edad kung nagakaon ka kapayas. Kaya nga, isa sa mga prutas ina nga nagapahuben. Sa mga may hapo, sa mga may asma, yes, mabuligan gid sang luto nga kapayas. Kag ginakaon man ang luto nga kapayas sang mga may cancer. Katungod nga ang kapayas, ginakonsiderar nga may ikasarang ini nga awayon ang may cancer cells. Nagapabakod pagid sa mga katulanan ang pagkaon sang kapayas. Gani, samtang nagaidad ang tao, dapat kaon kagid. Kaon kagid. Amo niya, hindi man ni siling seasonal. Although nga seasonal siya, pero wala ni siya nagakadula sa mga market, di ba? Kagdako man ang mabulig sini sa mga may diabetes. Pero syempre, hindi man nga isa gigabilo kapayas, subuson mo ha. Kag syempre, sa mga nabudlayan iya magpagwasay ko sa ilalawas. Kung tiga-tiga agad, kaumbala pa kapayas kay pagkaaga, di ba? Sa mga may heart problems. Kaya nga ang heart, nagabaskog kag nagabakod kung kaon ikaw luto nga kapayas. Kaya ginaaway man sa kapayas ang mga nagahubag ng mga cells sa lawas na tissues kag mga muscles, di ba? Kag ang nami pagid
nagapanami sang kutis, iban gani, nagapaputi pa. Kag may kasarang mani nga mapadasig ang pag-ayos ang anuman nga masakit sa skin. Di ba? Mga skin disease. Kag nagapanami man sang buhok, nagapanami sang buhok, ginapadamol yung buhok mo, kag ginapa-shiny. Hindi kita ako na mayara sila nagahimo, di ba? Ginahimo nilang hair conditioner, air manimo tawi ya, hair conditioner. Antes bunlawan. Kanami, gilo padabong sa buhok ko. Kag, tandaan nyo lang, basta hindi lang magdula kapaya sa inyo kalanaan. Kag, maupod gid kita sa mga namuklatan naton. Nga ang pagkaon sa kapayas, kabahin na sang aton kabuhi adlaw-adlaw, di ba? Ang ibanda, di ba nga pangita gina kapayas adlaw-adlaw kasi laing gid balatawi. Timing man nga katunga gid sa iya kapayas nga daw duha ka kalaba sa to? Isa kag tunga siguro, 1.5 foot bamalaba, magtunga gali, tunga ginalin sa ulo hasta sa buli. Abi ko, pwede na matungas-tunga, hindi para may ulo, makon may ara man uli. Thank you, Nining. So, amo na siya nga kung may share, nga, mapuslan ginaton. Nami tulog mo. So, sa mga may hapo neton, kag sa mga may diabetes, take note, ang papaya. Alas 2:32, Action Radio, Philippine Standard Time. Ay tawag nga ito nga ni Golden Sun Finance Corporation sa atong dira mga kauturan nga nagaplano iya nga mag-loan tungod kinahanglan epekto sa COVID-19 o kung kinahanglan ninyo sa inyo mga negosyo kag gusto ninyo real estate loan, let's say SSS, Jazayas loan, car loan, truck loan, salary loan, motorcycle o kung ano man nga loan nga gusto ninyo, inquire kamo, pamangkot kamo sa Golden Sun Finance Corporation. Na? Kay sa Golden Sun Finance Corporation, painchindihon nila kamo dira. Kag kun ano ang mga requirements nga kinahanglanon, manubo pa ang interest, kag kun kumpleto, madasig ang proseso, madasig man ang pag-approve, di ba? Kanami pa sang ila accommodation. Pwede man kamo makabisita sa ila sini opisina ara sa L.N. Agustin Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Pakadto na siya sa shopping. Magsakay ka sa jeep nga shopping. Di ba la Tita We? Okay. Pero pwede man ka mo makatawag kung magusto nyo may palamang kutanon ka mo. Tawag ka mo sa landline as 434-8788. Muna ilang telephone number 434-8788. May araman 707-6730. Cellphone number ara 0925-708-8424. Sa outside Bacolod, may mga branches sila dira. Golden Sun Finance Corporation sa Silay City, Victoria City, ara man sa Kabangkalan City, kag Bagos City. May ara pagititawe man sa may Dumaguete City, ana. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Pagkatapos ng commercial break, balik si Tita Wilma. Sample Plus. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
Radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. So 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malain side effects nato ni kayong lawas. Amoy nang kinahanglan naton adlaw-adlaw para magbaskog ang aton immune system. The best immune system booster ang aton sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule kag the only oxygen capsule nga naga dugang hatag supply sang oxygen para aton ma-meet ang oxygen level nga kinahanglan sa aton lawas adlaw-adlaw. Kag hindi man pagkalimtan ang social distancing kag paggamit sang face mask kag ang paghugas pernisang kamot. Ina reminder, halin man sa tagdumalan sang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated. Siyempre, para sa mabaskog neton nga resistensya, pagbugtaw sa agad Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Kag kung ikaw may ginabatsyag 3 times a day, pinagid ka maayo 30 minutes before ikaw magkaon. Palamang kutanon sa itong produkto kasi mo ginabatsyag Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag namtawin ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabagali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Yes, diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Tanan nga Sincere Drugstore, tanan nga Negros Grace Pharmacy, kag tanan man nga The Generics Pharmacy. Sa mga nagahulat sa ilang horoscope, karon niya nga adlaw.
Martes, Hulyo 7 tuig 2020. Unahon neton ang mga nag-celebrate sa ilang birthday today. Ang mga Cancer, happy birthday sa inyo. Yes. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, kung may problema ikaw, subong mo nga adlaw makilalang matudtuod mo nga abyan. Sa tiun sang kapiuton, sang pagkinahanglan, matakos mo gid. Ha? Kung ano gid ka-pure ang iya pagpakigabyan sa inyo. Subong mo makilala kung sinugid ang matudtuod sa ila. Mga maswati mo nga mga numero 1, 19, 20, 25, 30, kag 37. Sky blue is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Sa imo Leo, pamansaron mo sang maayo mga dapat mo himuon nga aksyon antes ka man magulag. Ilabi na kung makapalain, hindi ba na makahatag sa imo sang kaayuhan? Kinanglan hinay-hinay gid, hindi kagin magpadali-dali. 2, 5, 10, 13, kag 37 mga maswerte mo nga numero. Lilac is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Mangin malipayon ka sa mga masunod nga inadlaw. Pero subong nga adlaw maluya ka, ay nga aman. Pero dapat bala Virgo, karon nga adlaw, understanding kagid sa palangga mo. Mga maswerte mo nga mga numero 10, 13, 2, 32, kag 41. Yellow is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Problema ni Libra, subong nga adlaw, paghigugma. Ang iya love life, amoy nagkahatag sa imo sang kaluya, da wala ka gana magulag dira. Ay, abi mo kung di mo na mapakigbatuan, resulta, kasubo. Depresyon, tindog, ha? Sige lang bala, Libra, amo ginayang life. Mga maswati mo nga numero 5, 10, 18, 21, kag 37. Your lucky color is gray. Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Hindi ka manginit kung nga ka mga sunluganon sa mga tao sa palibot mo. Kaya na nagapakita man sang imo pagkasunluganon, gani kinahanglan patience. Scorpio, halong kaman karon nga adlaw. 10, 15, 21, 29, kag 37 mga maswerte mo nga numero. Brown is your lucky color. Sagittarius, mga nataw Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Kung nga malipayon ang palangga mo karon nga adlaw, inatungod wala ka nagpabaya, ha? Wala ka nagpabaya sa imo responsibilidad sa pihak sa mga pagtilaw sa kabuhi. Pero Sagittarius kinanglan at ipanon mo man ang imo kaugalingon. 5, 8, 10, 16, kag 34, mga maswerte mo nga numero. Cyan blue is your lucky color. Relax sa mga nabili natin nga may zodiac sign. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibody sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest. Alas 2:49, Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ay ning oras idulong sa kaalwan sang Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Para naman sa complete management sa etong siniliver ko nitay, yes, ugalion ginato na pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. May detoxifying compound ini. Nga mo man ang nagatinlo, may mga active ingredients, phytochemicals kay antioxidants, pangontre naman sa liver inflammation sang etong sini liver. So hindi ginato ni naiya pagpabayaan kinanglan at ipanon kag proteksyonan paagi sa pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw para kita active man kag fit man kita, di ba? Yes, Tito Wilma, pwede na mabakal dira sa nagkalain-lain man nga mga butika sa inyong lugar, diri sa amon sa syudad man sang Bacolod. Pwede man kita makabakal online kag mapadeliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag araman sa Kalusuganyan Facebook page. Pwede ka mo dira makabisita. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative and Wellness Center kag Klinika Di Alternativo Medicina.
Padayon man si Tito Wilma, Emeline Saudi, salamat anay, ara si mamaya ko kung lasya kay Junjun, AJ Ruden, sabahan ko nga si Pero. Thank you, tita. Okay, always gid kami nagpamati, ha? Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, salamat man kay Sis Esed Senyang, nagapod kay Tita Wilma. Yes, kay Eddie Laos, upod kay Nana Isabel, that is si K-Town Victorious. Salamat kay Azucena Sensil. Pasensya gid ha kay Ari balaho. Ang aton oras daw ginalagas may naton. Okay, Tito Wilma, sa mga nabilin naton nga mga zodiac sign. Capricorn na kita, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtubinero 19. Bado ka nami, sang imo aura subong nga adlaw Capricornian. Manayan-naya ang imo naong. Abi mo bala may babato ni ko nga imbitasyon, halin sa suod mong abyan ukon sa imo man pamilya. Pero kinahanglan sundon mo man ang dapat himuon, Capricornian. Si Ace 15, 24, 37, kag 42, mga masuwati mga numero, yellow-green is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Kataas sang level sang imo energy karon nga adlaw. Kag syempre kung nataas ang level sang energy mo, dasi ka makabawi sang imo pwersa, di ba? Labi na gid kung makapahuway ka. 11, 25, 34, 43, kag 45, mga maswerte mga numero. Blue Violet is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Abi mo bala Pisces, magatindog ikaw nga mentor sa imo utod nga may love problem. Ang imo inagihan, makabulig din na sa iya. Maswati mo man nga numero si Ace 11, 18, 26 kag 38, lucky color yellow-orange. Yellow-orange, guayatan, okay. Aries, ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtub Abril 19, halong ka man Aries sa paghambal, para nga hindi ka man bala mahuyan. Hindi pagbatsaga kung anong nagakatabo dira, makabawi ka gid, hipos ka na. 9, 18, 26, 36, kag 39, mga masuwerte mga numero, fuchsia is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20, kung ano ang ginapangabay sang kalabanan, suportahin, pasugtit Taurus. Ini para makalikaw, mo lang ginim pamaagi, para nga makalikaw ikaw, nga makalikaw ikaw sang lainay sang buot na, 9, 18, 24, 34, kag 40, mga masuwati mga numero, Jade Green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, kay tapusan nga zodiac sign, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, Gemini, sala ang pagpati sang tanan. Nga wala mo ginbatsyag ang mga bagay nga ginpanghambal nila sa imo. Pero kinahanglan, aksyonan mo para matadlong ang sala sang sa maglain ang buot mo kag maghipos. Go! Maswerte mo nga mga numero 20, 27, 35, 39, kag 42. Your lucky color is orange. Nabatian nato na itong tagsaman ka zodiac sign pagis na itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Kay Amor Malayang dira, salamat, pero relax. Balik pa si Tita We pagkatapos ni. Ang Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Yes, salamat gid sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Kag ang aton galianay tawe pagpagapi-kapi ay oo. Ang aton nga Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Siling tabilangan na acidic and caffeine nga kafe, nakapangapi ka na kag healthy ka pa. Nga sa diin kung ikaw ang makainom sang kafe, sang black coffee tawe, ano kaya batyagan mo? Yes, happy ikaw. Kay nagapa-improve sang imo sinimudo, kag makabatyag ikaw sang kalipay, kag amo maninang isa sa mga pamaagi nga makabato kita sa depresyon. Kag tandaan lang gid nato na everyday having 2 cups of black coffee keeps depression away. Nami man sa mga kautunan naton nga mga Muslim na makasigurado kita nga pwede gid naton marekomendar sa ila kay ining 100% natural and 100% organic. Siyempre nga itong Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Pwede gid naton ma-share sa aton isig kapareho sa aton bugos man nga pamilya. It awakens your spirit and improves your day. Ada dari sa kapangapik-kapik kanday Edwin Gonzalez. Dara sa may Maaw Public Market. Nagkuko Franco kay Dudoy Taiko. Salamat gid sa inyo. Marlene Diaz, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma. Pero ginakasubo gid naton kung hindi naton kamo matatapan tanan tungod wala na kita sang oras pa. Gani magapaalaman si Tita Wilma pero nga ito naman Bible verse for the day. Halin sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Miss Daliasa, thank you and good afternoon. I can't say good.
Paalam na si Tita Wilma, buwas naman kita mag-aopdanay. Salamat sa inyo, Tanay. Standby sa may tahong nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know that you and Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.